ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagbalik liwat sila sa Jerusalem. Sang nagalakat si Jesus sa sulod sang templo, ang mga pangulo nga mga pari kag mga manunudlo sang kasuguan kag mga katigulangan sang mga Hudiyo nagpalapit sa iya kag nagpamangkot. Ano bala ang imo otoridad sa paghimo sini nga mga butang? O kun sino ang naghatag sa imo sang otoridad sa paghimo sini? Si Jesus nagsabat sa ila. Mamangkot ako sa inyo sing isa lang. Sabtaanay ninyo ako. Kag ako man magasugid sa inyo, kun sa kay sino otoridad ginahimo ko ining mga butang? Kay sino bala naggikan ang otoridad ni Juan sa pagbautiso? Sa Dios o kun sa tawo? Sugirin ninyo ako. Kag nagbinaisay sila, ano ang aton isiling? Kung magsiling kita, gikan sa Dios, masiling siya. Tinga awala kamu magpati kay Juan. Pero kung kita magsiling, gikan sa tawo, bangod na hadlok sila sa mga tawo, kay ang tanan nagakabig kay Juan nga isa ka matuod nga propeta, gani nagsabat sila kay Jesus, wala kami makahibalo. Kag si Jesus nagsiling sa ila, tiindi ko man kamo pagsugiran kun sa kay sino otoridad ginahimo ko ini nga mga butang. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesus Kristo. May nigugma kong kauturan. Paano kita maka-access sa otoridad sang Dios? Duha kapamaagi nga gusto ninyo may otoridad sa Dios. In fact, ginagamit naton ang otoridad. Ang otoridad sang Dios ara sa iyang ngalan. That's why nagasiling kita sa ngalan sang Amay, sang Anak, sa Espiritu Santo. Sa sining ngalan, sa sining otoridad, ginasuguran namo ng pangamuyo, ginapadayon namo ng pangamuyo, ginatapos namo ng pangamuyo. Ginabendisyonan ko ikaw sa ngalan sang Amay, sa sining ngalan. Ginabendisyonan, ginabautisuhan ko ikaw. Ginabendisyonan ko inyong kasal sa ngalan sang Amay, sa Anak, Espiritu Santo. Sa ngalan sang Dios, magtindog ka. Sa ngalan ni Jesus, mag-aayo ka. Ang otoridad ara sa sininga kalibutan sa ngalan sang Dios. Powerful ang ngalan. In fact, kung may papeles ka mo, kag ang iban nga ngalan, mga nubo-nubo lang ang mga posisyon, daw hindi dayon pagbatunon. Pero kung kinpirmahan ni Presidente Duterte, sulod ka dayon. O obispo, o ni Pope Francis, sulod. Sulod. Wala na question. Ah, kasi sino ni? Ang ngalan ni ano ni? Ah, sulod. Grabe ang gahum sa ngalan. Ngalan sa business, ngalan sa cheque, ngalan, may otoridad ang ngalan, may influence ang ngalan mismo may gahum. Kagang ngalan na may gahum magpasulod sa aton sa langit, ngalan sang Amay, sang Anak, kasay Espiritu Santo. In fact, ang tutuod nga ngalan sang aton bunyag, hindi Joenick, kundi ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Paano maka-access sa sining gahum sa ngalan, sa sining otoridad sa ngalan? Duha. Una, through a relationship. Ang babayi nga hindi Mrs. So and So sang una, maiden name niya, wala siya sang otoridad sa propiedad. Hindi niya maangkon ang ngalan, hindi niya maangkon ang propiedad sang manggaranon niya nga bana. Pero tungod sang marriage relationship, may access siya sa bank account sang iyabana. May access siya sa propiedad, sa inheritance sa iyabana. In fact, apelyedo sang iyabana ang iya ginadala. Gani, may access siya sang sinangalan paagi sa relationship.
adoption, hindi bala, paagi sa relationship sang adoption, ang bata may access sa balay mismo sa nag-adopt sa iya, sa tagipusoon mismo sa nag-adopt sa iya, sa communion mismo sang family nga ina. Adapted ka lang nga gupod ka sa amon, pero ang adapted gina-consider gid nga bata bisan hindi kadugo. May access siya, gina-invite siya sa party, may iya party permit kung magpadala ang mga pariente halin sa abroad. Bata gid siya, ngalan sa nag-adapt ang iya ginadala, kag hindi na siya iban nga tawo kundi bahin na siya sang pamilya. Therefore, may access kita sa ngalan sang Dios through a relationship. No relationship, no access. Kag kita tanan, ginbaptize, and therefore, may basic access kita sa Dios paagi sa divine filiation, paagi sa adoption sa sakramento sang bunyag. And therefore, magamit mo ngalan sang Dios. Ang wala na bunyagan, wala kinamatarong maggamit sa ngalan sang Dios. Pero ang mga nabunyagan, may kinamatarong na in relation sa tao, privilege in relation to God, may privilege na nga magsiling, amay namon, ngayara ka sa mga langit. Ginagamit bala nato nini nga privilege? Nag-doubt bala kita sining privilege sang sonship, sang divine filiation? Ginagamit bala nato ng ngalan sang Dios bilang iya mga anak? Kung may problema kita, automatic ba lang aton access sa Dios paagi sa paggamit sang iyang ngalan? Kung magpasalamat kita, pasalamat bala sa ngalan sang Dios? In fact, sa Biblia nagasiling, kung anong himuon mo, makaon ka man, matulog, maghimo, himua sa ngalan sang Dios. Kagang Kristiyano, tungod ngalan nira, Kristiyano, ang demand, ang ila obligasyon nga gamiton nila ang ngalan sang Dios sa tanan nila nga matandog. Kag naga-Kristiyano ang tanan nila matandog. Dalo mo sa opisina, naga-Kristiyano ang opisina. Dalo mo sa politika, naga-Kristiyano ang politika. Dalo mo sa business, naga-Kristiyano ang business. Kultura, sa entertainment, tungod Kristiyano siya, naga-Kristiyano. Kag ang influence ang ngalan sang Dios sa tanan nga aspeto sang kabuhi, kay tungod Kristiyano siya. Kaduha nga pamaagi nga may access kita sa gahum sang Dios paagi sa power of attorney. Ining power of attorney, ginatawag ini authority perspective, we do things on his behalf. Hindi sa iyang ngalan, kundi on his behalf. Ginagrant kita sang grantor sang authority, and we exercise the power on his behalf. In effect, we are stepping in his place and literally doing conducting business in his name, not in the name of the grantee nga nagbaton, kundi in the name of the grantor. Inaayaga katabo sa ordination, hindi sa baptism, sa ordination. Sa baptism, may access na kuya sa Dios tungod anak na niya ako. Pero gindugangan, Father Joenick, tungod ordinahan ka, may access ka sa Dios, pero power of attorney. Himuon mo, may mga hilikuton sa simbahan nga hindi mahimo sang baptize lang. Mahimo lang sang ordain. Kaya ang ordain, magahimo sina, not on his behalf, but on behalf of Christ. That's why sa consecration, hindi sufficient ang inyo relation sa Dios. Kinahanglan may power of attorney, may ordination. Sa absolution of sins, hindi sufficient nga kamo mag-absolve sang sin. Kay relationship ang inyo access sa Dios. Kag wala sang authority access, meaning power of attorney. May mga hilikuton sa simbahan nga nag-require sang power of attorney. In you act in the name of Christ. Kami, sa sakramento, we act in the person of Christ. Because we have the power of attorney, pero sa limit sang competence. Hindi sa tanan nga tion may power of attorney kami, pero sa misa lang ka sa mga sakramento, because we are acting in the person of Christ. As it were, hindi na akong nag-a-act magmisa sa konsagrasyon, kundi si Kristo, kag-ahente ya lang ako. Nagabaton lang ko sang power of attorney. In other words, paagi sa ordination, kag may access ang pari
paagi sa sinang otoridad nga ginhatag sa Dios. That's it. Gusto mo may access ka sa Dios, sa power ya, gamit ang imo baptismal power. Kami, aside from baptismal power, we have the ordination power. Power of orders, panawag. Pero, depende lang sa limit nga ginahambal sa Dios. Diri mo lang magamit ining power of orders. Lastly, brothers and sisters, the greatest use sang name sang Dios is when you use it for the benefit of others. Oftentimes, we use the name of the Lord for our own benefits. It's also good for our holiness. Pero ang pinakanami nga usein ang power, when you use it for the benefit of others. Kita ninyo, kung may pagtuo ka mo, ang greatest use ang pagtuo is when you bring more people closer to God. That's the greatest benefit sang faith, hindi lang sa imo, kundi madala mong iban na magtuo sa Dios. Kagang use sang name and power of God, hindi lang sa imo kay nag-ayo ka, kundi dalon mo man ang iban magsimba ka magpalapit sa Dios. May access ka na sa Dios. Gamita man abi, dala man ding iban nga tao magsimba. Kaya mo yun ang purpose nga gintagaan ka sang access sa gahum sang Dios. Amen.